Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sang Negros, ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sara ba kayo malantaw sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasan Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Babae ka taga Valladolid, ginausisa matapos magpositibo sa Lambda variant sa COVID-19. Bacolod City, may duha ka mga panibago nga kaso sa Delta variant sa COVID-19. Sa Silay City, isa ka mananagat patay, isa pirason sang magkalak-kilatan. Sa Banwa sa Manapla, minor de edad kag driver sa motorsiklo patay matapos magbungguanay. Kag sa Good Vibes, isa ka senior citizen nga store owner nagapang sa pupus ang mga ido. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, liwat nga pagsambuwa ni binalbagan Mayor Alejandro Bebot Mirasol kag anay Mayor Emmanuel Aranda ang ginapaabot. Kung magpapili man bilang alkalde si Aranda sa 2022 elections suno kay Mirasol, ini kinamatarong man sang anay alkalde. Sang 2019, nagsambuwa na si Aranda kag si Mirasol nga sadto nagtapos ang iyang third term bilang congressman. Pareho nga katapos ang United Negros Alliance si Mirasol kag Aranda. Damlagpagin siling ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante, Secretary General sang UNEGA, may pila ka mga banwa ang mga incumbent nga mayor ang iga-challenge sang ilaman nga mga kapartido kag isa na diri ang binalbagan. Kay kada isa may diretso man. Di ba? Equity of the incumbent. Will prevail. I hope and I pray. Okay lang na. Pero officially, Mayor, ikaw ang ano ni Kong Arroyo. Iya, oo, ano. Sa number 9, tatlo na tanan ka mga empleyado sa Bacolod Comelec ang nagpositibo sa COVID-19. Comelec Bacolod sirado subong adlaw tubtub Agosto 23. Sunod sa kay Bacolod Elections Officer Attorney Catherina Trino Canya, una nga nagpositibo sa COVID-19 ang empleyado nila nga damlagbagin swab, bangod nga naglain ang pamatsag. Agosto 9, ulihi nga nag-report sa opisina ang natungdan. Sang Domingo, ginpaidalom sa swab test ang 13 ka mga empleyado kag 3 ka mga casual nga na-assign sa ilang nga talatapan. Duha naman ang nagpositibo sa virus. May pending pa result sang duha sa 16 as of press time. Sa number 8, masobra sa 200,000 pesos nga balor sang iligal nga droga ang nabawi. Napulo naman ka mga persona arestado sa separado nga buy-bust operation sa Bacolod. Dakop sa buy-bust operation ng 42 anyos nga call center agent nga si Karel Jan Rula. Pati iya sini nga ginaalegar supplier sang Sabado sa buy-bust operation sa Barangay Pahanokoy sa Bacolod. 20 gramos nga shabu nga ginabulubanta nagabalor sang 136,000 pesos ang na-recover sa duha. Sunod kaya Police Major Jory Puerto, hepe sang Police Station 8, si Remigio nga sadto na nga napreso amo ang nagasupply sa illegal nga droga kay Rula kag ang iya source ang gikan sa Metro Bacolod District Jail sa Barangay Handumanan. May identity naman karon ang PNP gikan sa source ni Remigio. Samtang 8 naman ka persona ang ginakop sa buy-bust operations ng PIDEA kag Police Station 2 sa Puroksigay, Barangay 2. Ang mga naaresto ang naaktuhan nga yara sa sulod sa ginakabig drug den. Lakip sa nadakop ang ginaalegar maintainer sa drug den nga si Annalyn Nacionales. Malapit sa 82,000 pesos nga balor sang shabu ang na-recover sang operatiba. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa mga naaresto. Sa number 7, napulutanan ka mga balay sa Purok San Jose sa Barangay Ali sa Bacolod ang gintupok sang kalayo sang kahapon nga adlaw.
Ang kalayo ang nagsugod sa second floor sa balay ni Marilyn Encarquez, sunod sa kay Chief Inspector Rodel Legaspi, City Fire Marshal sa Bacolod BFP. Dugang pa niya, gidbudayan ang mga bombero sa pagsunod sa lugar bangod gamay ang alagyan. Nagainikit-ikit pa ang mga balay nga himo sa madasig masunog nga mga butang. Ang barangay kag ang Amity Volunteers Fire Brigade ang galiw naman nga nagpadala sa relief goods sa mga nasunugan. Sa number 6, bangkay na sapwan sa kilid sang dalan sa Don Salvador Benedicto. Nasapwan kainis ang kaagahon sa barangay Tanod ang bangkay sang wala pa makilalan nga lalaki sa dalum nga bahin sa kilid sang dalan sa barangay Pandanon sa Don Salvador Benedicto. Nahigot sang liston sang sapatos ang liog sang biktima nga posible gintunaan sang iya kamatayon. Sandig sa investigasyon, wala man abi may nakita nga iban nga pilas sa lawas ang biktima. May posibilidad man sunod sa pulis nga ginhaboy lang sa kilid sang dalan ang biktima. Tubtub karon wala pa makilalaan ang lalaki nga may tattoo sa iya butkon kag pangalan nga Edeline nga tattoo sa iya nga pulso. Sa number 5, apat ka mga mananagat na igo sang kilat sa Silay City, isa patay, apat pilason. Patay ang mananagat nga si Ron Sabadista matapos direkta nga maigo sang kilat Sabado sang aga. Samtang nagapangisda malapit sa shoreline sa Sitio Roma, Barangay Balaring, Syudad sang Silay. Sunod kay Lieutenant Colonel Robert Pitate, hepe sang Silay PNP. Nagpangisda sanday sa Badista kag tatlo niya ka mga upod sa tunga sang mabaskog nga ulan kag pagpanaguob. Giliw na lang ginigo sang kilat si Sabadista sunod sa pulis kag naigo man ang iya isa ka upod samtang nahulog naman sa tubig ang duha gikan sa pump boat. Wala na matabangan pa sa ospital si Sabadista. Paray naman niya ginabulong ang isa pa niya kakaupod. Sa number 4, motorcycle rider kag menor de edad patay samtang apat pilason sa aksidente. Patay ang nagadala sa motorsiklo nga si Alex Mahusay kag isa ka menor de edad nga sakay sang tricycle sa aksidente sang Sabado sa highway sa Banwa sang Manapla. Sa investigasyon sang PNP, nag-overtake si Mahusay sa ginasundan sini nga motorsiklo kag nadulaan ini sang kontrol kabangdanan nga iya nabungguan ang tricycle nga paliko na kuntani sa bangga. Nagrekta kag nahulog sa kanal ang motor kag dead on arrival sa ospital si Mahusay. Wala man makaluwas ang 17 anyos nga babae nga anak sang tricycle driver kag nagapungko sa iya likod. Pilason man ang tricycle driver nga si Richard Aguirre, pati na ang iya tatlo pa kasakay sang tricycle nga iya live-in partner kag duha ka himata. Sa number 3, drive-thru vaccination program isa sa mga tikang para mapabasog pagit sa Bacolod Emergency Operation Center ang ila sini nga pagpadasig sa pagbakuna kag para malabot ang herd immunity kontra COVID-19. May masobra sa 200 ka mga individual ang nakapabakuna sa ginbuksan nga drive-thru vaccination area sa Bacolod EOC sa 5th floor sang Ayala Malls Capital Central Parking Area sa Domingo. Sunod sa kay Mayor Evelio Renardia, kabahin lamang ini sa mga tikang para mapadasig kag madamo ang mabakunahan sa kada mag-abot ang supply sa COVID-19 vaccines. Nagligad lang inadlaw sa gidlunsar man sa syudad ang Vaxi Mobile Vaccination Program para sa mga market vendors. Prioridad man sa syudad ang mga business processing outsource company sa vaccination program. Naglabot na sa kapin 5,000 ang nabakunahan pinaagi sa sininga tikang. Sa kabilugan, may 180,000 na tanan ka mga bakuna ang na-administer sa syudad. Malapit naman sa 80,000 ang fully vaccinated. Ning bag-o nga konsepto sang drive-thru kuan man acceptance sa pumuluyo. Amo niya nga polisiya kag amo niya nga commitment is to vaccinate as many and as fast as possible, no? So to a certain extent we are dependent sa gasulod nga vaccines, but amo na ilawan namon nga pagkaabot na di hatag kuan dayon usaron dayon i-inject dayon insulida. Sa number 2, sa number 2, 2 , 2 , 2, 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
Dugang nga duha ka kaso sa COVID-19 Delta variant ang na-detect sa Bacolod. Samtang apat ka mga close contacts ang damlag pa COVID-19 Delta variant sa syudad ang nagpositibo man sa virus. May report si Nico Delfin. Isa ka 3 ka tuig nga bata nga lalaki kag 63 anyos nga babayi. Lunsay mga taga-barangay Mansilingan ang dugang nga kaso sa COVID-19 Delta variant sa Bacolod. Inisandig sa report ng Philippine Genome Center suno kay M. Ang, Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center. Samtang apat sa mga close contacts ang duha ka mga naunang kaso sa COVID-19 Delta variant sa syudad ang nagpositibo sa COVID-19. Ang duha ka mga menor de edad nga anak sang 32 anyos nga Iloy nga nagpositibo sa COVID-19 Delta variant ang yara na sa isolation facility matapos magpositibo sa COVID-19. Negatibo naman ang resulta sang pagriswab sang ila Iloy nga nagabusong nga nagupod sa ila sa isolation facility. Ang ila tupad balay nga lalaki sa barangay Sumag nga nalakip sa contact tracing ang nagpositibo man sa COVID-19 suno kay M. Ang. Na suspect nga Delta man sila kay based on the results ng ila nga PCR test higher than 30 ang ila cycle threshold. So to qualify for genome sequencing, dapat ang cycle threshold is below 30. So ining mga paryente ni kag close contacts ni sang aton nga duha ka cases, fortunately taas ang ilang cycle threshold. Liwat naman nga nagpositibo sa virus ang 71 anyos nga lalaki nga taga Barangay Banago nga among nahauna nga kaso sa COVID-19 Delta variant sa Bacolod. Ang isa siya mga close contact ang nagpositibo man sa virus. Hindi na ni sila infectious, although this is 71-year-old, nagpositive siya gyapon, but which is normal sa mga post-COVID patients. Kung i-test mo na sila by PCR, may ara gina tendency nga ang iba nagapositive gyapon kay may remnants of the virus that can still be detected by the PCR machine. Hulyo 15, sang una nga nagpositibo sa COVID-19 ang RT-PCR test ng 71 anyos nga lalaki. Hulyo 19 naman, nagwang swab test results ang 32 anyos nga babayi nga positibo siya sa virus. Ang ilatag sa mga puluyan, liwat yung ginpaidalom sa surgical lockdown. Suno kay ang magluwas sa duwa ka mga kaso ng COVID-19 Delta variant, may 8 pa ka mga ginakabig variants of interest nga padayon niya gina-monitor sang EOC upod sa Department of Health 6. No need to panic. The 2 cases are under control. The EOC is closely monitoring ang iban pagid nga mga cases which could possibly qualify for sequencing. At the same time, we are awaiting the results of kay 169 specimens ang ipadalata sa PGC. Ang syudad sa Bacolod ang napaidalom sa General Community Quarantine with Heightened Restrictions tubtob Agosto 31, sandig sa executive order sang alkalde. Pinaagi diri padayon nga ipatuman ang hugot nga border kag travel restrictions, pagpaiway sa mass gatherings, leisure travel agud mapahaganhagan ang kahangawa nga tuga sang COVID-19 Delta variant. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagapatigayon na sa karon sa pagpangusisa ang Provincial Health Office kag Department of Health Region 6 sa report nga Lambda variant sa COVID-19 sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, nakabaton ang probinsya sa report gikan sa University of the Philippines, Philippine Genome Center nga may Lambda variant na nga na-detect sa probinsya. Pero madamo sa mga palamangkutanon angot sa among kaso sulo sa kay Diaz. Ang natungdan nga isa ka 35 anyos kag sadto nagabusong ang taga Banwa sang Valladolid. Ang mga close contacts ini ang damlag pa nagnegatibo na sa COVID-19. Wala man sa history of travel ang 35 anyos. Ginriswab na siya kaina sang aga matapos mabaton sang kahapon sa probinsya ang among report. Sa datos sa probinsya, nagbunag siya sang bata sa Corazon Docsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang 35 anyos kag siya ang nagpositibo sa COVID-19 sang July 22. Nag-quarantine ini sa Ibi Magalona Healing Facility. Na-discharge siya sa facility sa tong Agosto 6.
Gindala naman ang iyang specimen sa Philippine Genome Center sa Agosto 3. Sunod sa kaya, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, bisan gani ang alkalde sang among banwa ang wala nagaugyon sa among report. Wala sang dapat nga ipanik ang mga pumuluyo sa tunga sang among report kaysa bisan anuman nga variant magapabilin sa gihapon ang protocol nga ginapatuman sa karon. Ang Lambda variant ang gikan sa Peru nga ginasiling mas makalalaton kag vaccine resistant kung ipaanggid sa original virus. Kahapon, ginreport sang DOH ang pinakaunang nga kaso sang Lambda variant sa Pilipinas. Kadamo sang questions that can be raised questioning the alleged report of the presence of that variant in Negros Occidental. So as of now, PHO together with DOH gawbra sang verification and further investigation of this one case nga gin-report from the Philippine Genome Center. Well, based on DOH report, also the mayor concerned does not want to agree on that report, no. But as I said, that if it's there, it's there. Let's just continue to be careful and practice whatever is being told. Time and time again, we repeat the minimum health standards. There is no new strategy that is being introduced. Get tested, contact trace, and treat. Sa Good Vibes, isa ka store owner ang nagasapupo sa mga layaw nga ido sa Barangay Granada sa Bacolod. May mga ginapakaon siya kagang iba naman nagatulog sa iya nga baligyaan. May report si Romeo Subaldo. Ini si Totoy sa itong bulan sang Hunyo. Wala sang balay kag nagalayaw lang sa dalan gani naging arikison. Si Emeline Paruhinog nga isa kanay OFW ang nagsapupo sa kay Totoy kay naluoy siya sang iya sini nga kahimtangan. Gani subong, amo na sini iyang itsura, naumpawan ng iyang panit kag lawas. May baligyaan mo siya sang dog food, kinpagkamaayo niya nga pakanon na lang si Totoy. Sali niya, ma'am? Wala ko diya siya. Nagkatulan di? Tapos? Nagkakad ko di sa pagkataga ko lang sa gusto. Nagkakad ko nga sa likod ng tagaan sa pagkain. Wala siya nagalin diri? Buhay na. Ito ang sarap ulit sa grind. Ma'am, ang itsura niya before din niya mo? Hindi, lalo ay. Ano tawag siya nagalin muna? Ano siya nung tapos sa Arkis. Arkison? Oo, tapos niwang-niwang. Pero hindi lang si Totoy ang ginasapupo ni Emeline, pati ang duha ka mga ido gikan sa piyak ng mga kalye borders man ni Emeline. Diri sila nagatulog kun adlaw. Ang inigani nga babae nga ido ang ginpasuksukan niya na sang patadsong kay ara ang period. Ginasigilagas sa mga lalaki nga ido. Nakatampi-tampi sa kumbaga. Impotangan ko, kay ginagawa na ito, ginaamas, kasi hindi sa kakahuway. Ginahibag. Tiginig ka mo lang sa buong araya ko na, period? Oo. Sa mo nagnabara mo lang. Hindi mo ni gani. At ang iya, dahil wala tapos. Tigil din rin sa confirm, tigil na ano po sir. Pero wala nang sila kakaon. Sa pulis sila yung makaon. Doon kumbaga, ikaw ang tambayan nila. Oo. Magluwas sa sini nga mga ido, may ara pagid si Emeline sang anom ka mga ido sa sulod sang balay. Nanginhilig niya na ang mag-alaga sa mga ido humalin pa man sa nagbalik siya sa Pilipinas. Kaysa dito, alaga ko to rabbit. Pero mas gusto ko ganyan ito. Tapos ang rin ako, tapos nakadamo talaga pang sulod sa balay yung awat. Tama na, naging para kung may mag-gihog-gihog na lang ito, nagasalala na natin. Ang pag-alaga ko sa ido, nagahatag sa iya sang kalipayan kag nagabulig pabantay sang iya nga balay kag baligyaan. Kung maayo kuno ang pagtrato mo sa mga sapat, dako man ini sila nga bulig sa pang-adlaw-adlaw. Barb, para kay ma'am niya iya sa iya nga own little way, at least makahelp siya bala kuno sa mga layaw nga ido dira sa area kay do kadamo sa naganilagaw. So maisa na siya gin sa pupo na nga si Totoy ang alan, kag ginapakaon, ang iban niya hindi man nakilala pero nasulod na talaga tulog the whole day sa iya lang yung store. Kasi may golden heart kaya si ma'am, no? Kahit may, ang mga layaw ni bala nga ido, foremost, ang responsibility gini sa mga owners, di ba? Dapat amugin na siya galing nakatabo sa ilang lugar, kakababayan, so that's why nga siya ay nag-take na siya responsibility na lang kaluoy siya sa idong araw sa dalan, iban kaniwang-niwang wala kakaon, so kinapakaon niya na lang. At least maging lesson tani for everybody sa mga dog owners nga maging responsable ng mga pet owners.
Kaagamay itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.